Hello mga Catmates! Ako si Father RJ, kagita naman nagapadayon para sa atong programa Istorya Sagrada. Ang aton istorya sa sininga adlaw, amo ang istorya tuhoy sa mga gintutunan sa Ginoo kag ang ila una nga pagtawag sa ila dira kay Pedro. Nga aton mabasahan sa santos nga mga ebanghelyo kay San Juan, kay San Lucas, kay San Mateo, kay San Marcos, kag sa binuhatan sa mga apostoles. Pagkatapos mabunyagan si Jesus, gindala siya sa Espiritu Santo sa kahawaan. Dito nagpuasa siya sing kapatan kaadlaw, kag kapatan kagabi, sa diin ginpanulay siya sang yawa. Pagkatapos sang yapuasa, nagbalik si Jesus sa Jordan, sa diin nagpakigsugilanon si Juan sa iya duha kalamharon nga mga gintutunan sa pangpang sang suba. Si Jesus nag-agi, gintudlo siya ni Juan, tanawa ang kordero sang Dios. Tanawa siya nga nagakuha sang sala sang kalibutan. Sa sining mga pulong ang duha ka gintutunan, si Andres kag si Juan nagbiya kay Juan Bautista kag nagsunod kay Jesus. Si Jesus nagliso kag namangkot sa ila, anong ginapangita ninyo? Nagsabat si Jesus, kari kamo kag makita ninyo. Kumadto sila kag nagpabilin sa bug-os nga adlaw. Si Andres may utod nga lalaki nga si Simon ang ngalan. Pinangita siya ni Andres kag sa makita niya iya ginsingganan. Nakita namon ang Mesiyas. Kagindala niya siya kay Jesus. Sa makita ni Jesus si Simon, nagsiling siya, ikaw si Simon anak ni Juan. Paghingalanan ikaw nga Cephas, nga ang buot hambalon, Pedro, isa ka bato. Si Pedro wala makahangop. Wala niya mahibal-i sadto nga siya ang mangin pangulo sang simbahan nga gintukod ni Kristo. Nagtindog sadto si Jesus sa baybayon sang linaw sang Genesaret. May duha ka sakayan sa higad sang linaw, ang isa, iya ni Simon Pedro. Nagsaka si Jesus sa sakayan ni Pedro, kag nagsugod sa pagpanudlo sa mga tawo nga nagasulunod sa iya. Sa makatapos siya, ginsingganan niya si Pedro, magpalawod ka, kag iladlad ang imo sahid, agud makakuha kamo sang mga isda. Si Simon nagsabat, manunudlo, nagpanahid kami sa bug-os nga gabi, apang wala gid kami sing may nakuha. Apang kun amo ina ang siling mo, iladlad namon ang sahid. Gani ginladlad nila ang sahid, kag nakakuha sila sa madamo nga mga isda sa bagay ngang ila sahid daw magisi. Gani ginpaypayan nila ang ilang mga kaupod sa isa kasakayan sa pagbulig sa pagbutong sang sahid. Nagpalapit sila kag ginpuno nilang duha kasakayan sa mga isda, tubtub nga daw malunod na sila. Sa makita ni Simon Pedro ang natabo, nagluhod siya sa tubangan ni Jesus kag nagsiling, palayo ka sa akon Ginoo, kay makasasala ako nga tawo. Si Jesus nagsiling kay Simon, hindi ka magkahadlok Simon, sugod karon magapanahid na ikaw sang tawo. Diri naghambal si Jesus ang palaabuton niya katungdanan ni Pedro bilang pangulo sang iya Santa Iglesia. Pamalandong. Si Pedro among nakauna sa malaba nga linyada sa mga Santo Papa nga nagbinulos-bulos sa pagdumala sang Santa Iglesia sang Dios. Ang sinuman nga nakaibalo nga ang Santo Papa amo ang tiglawas ni Kristo kag hindi magtuman sa iya nagalalis kay Kristo. Ang hindi magkilala sa Santo Papa hindi kabahin sang simbahan ni Kristo tungod kay si Kristo nagbutang sang Papa bilang ulo sang iya simbahan. Dapat naton ipangamuyo ang Santo Papa agud buligyan siya sang aton Ginoo sa pagtuman sang iya mataas nga katungdanan. O Ginoo Jesu-Kristo, ipaidalom sa panabang sang imo santos nga kasing-kasing ang amon Santo Papa. Ikaw ang iyang mangin kapawa, kusog, kag kalipay. Mga utod, ini amo ang aton istorya sagrada sa sininga adlaw. Ang pagtawag kay Simon Pedro kag sa mga una nga mga gintutunan.